Dalit ni Alice Tan Gonzales. Mahamuok na ang imo katulogon, napanas na ang trahedya sa imo guya. Sang ikaw akon ginadala, ikaw nga bunga sang isa kahimpit nga paghigugma, nangako ako nga ang akon pagpalangga manginwala sang dagta. Nga karon sa pila ka tinaga nga nagkawas sa imo payaon nga baba, ang akon kamot nagsupak sa akon pangako. Hindi ang imo mga tinaga ang naghatag kabuhi sa manog sa akon kamot nga nagbuntog sa imo, kundi ang akon kaakig sa kalibutan nga nangako sang isa kahimpit nga paghigugma. Ang akon kaakig sa katawhan bangod sa kakulang sang tanan, ang akon kaakig sa kaugalingon bangod sa tanan ko nga kakulangan. Padayon na anak ang pagtulog, pagdamgo ka sang mga anghel nga magapahid sang imo mga lagob, kag magasuyop sang dalit sa imo paminsaron.